Maayo nga adlaw sa inyo nga tanan. Ako gali si Ana Leslie Takda. Kag ako naman si Andrea Lynn Abaycar. Kag kami ang inyo nga kaabyan sa pagpresenta sa amon ng programa sa subong nga adlaw. Kamusta ka bala partner? Okay, good partner. Excited gid ko sa aton nga programa subong nga adlaw. Madamo gid nga talento ang aton nga makita kag matunghayan. Ang aton nga programa subong partner ginatawag nga Padagay. Pwede mo maistorya sa amon kung ano gid bala ini ang padagay nga ni? Kabalo ka bala partner nga ang logo sang Padagay. Nag-showcase ini sang aton nga mga musical, artistic ug mga cultural nga abilidad. Kag ini nagarepresenta man sang aton banwa nga nagabutlad sang adlaw o kon ang mas kilala sa ginatawag na the Town of the Rising Sun and Suns na kung diin ang Bantayan Festival ginabuhat. So, ang abot silingon da partner, no? Nga ginadumdum kag ginagaan tag tribute ang mga ninuno ta sang una nga nag-antos kag nagpangabudlay sang ilang pangabuhi sang una sa syudad sang Gimbay. So, kami, ang Dungog Events Corporation, nagabuhat sa mga events nga nagapabugal sang kultura sang aton nga pinalangga nga syudad, ang Iloilo. Ari kami di subong para ipabati sa inyo ang mga matahom nga kanta nga ginbuhat sang aton nga mga Ilonggo artist. So tsansa to na ini partner para mahibalo sa tanan kung ano kanami kagkatahom ang kultura sang aton nga probinsya nga Iloilo. Patronize Iloilo, patronize local. Tsakto gina partner kag ang Ilonggo's artwork kag music nagarepresenta sa pamaagi sang pagsamo sang mga duag. Ini nagademonstrate nga ang kultura sang Ilonggo is infused not just with music, kundi tungod man sa uniqueness sang mga tawo sang Iloilo kag ang preserbasyon sang ilang nga kultura. Amo ini ang kalidad nga makadulong sa aton para maipakilala ang grandeur of how an Ilonggo can be daring and ferocious while learning the value of Ilonggo Music Festival. So muna partner, I hope na excited mo ng tanan sa subong nga adlaw. So to formally start the program, pag-aumpisa naton sang doxology, kasundan sang pagkanta sang national anthem kag
Ang pambansang awit ng Pilipinas. Central, my central, our alma mater true, our praise will sing to you day after day. We'll keep thine honor dear, save thee from every fear. Thy name we will reveal when far away. Central, my central, loved, O Lord, be thy name, and everywhere the same, through north and south. May thou forever stand, renowned in every land, supreme in heart and hand. We love thee best. Sa subong, pamatian naton ang mensahe halin sa aton nga pinalangga nga din, Maria Medalya P. Baliao. Good afternoon, everyone. Welcome to the Ilonggo Music and Dance Festival, composed and staged by the HPC 2206 class of Professor Denny Irwin Tan. This is their way of helping promote Ilonggo cultural tourism. I hope everyone joining us online is doing good and excited about this event. The Ilonggo people are known for their charm and sweetness, primarily depicted in the musical intonation of their dialect. Their bright and welcoming smiles can make guests feel right at home, known to be a unique brand of hospitality. Our culture is rich and vibrant. It is often manifested in the colorful and luxurious songs and dances which have no barriers. They are what everyone can feel, understand, and enjoy. In this afternoon's event, our students will unravel their talents and skills through a showcase of songs and dances. Let us appreciate and enjoy what is in store for us. To the performers, I wish you the best. We recognize all your efforts to give us a good show. Again, welcome and have a great time. Thank you and God bless everyone. Sa subong partner, i-welcome gid nato ng aton gwapa-gwapa gid nga chairman sa sininga programa. Let us all welcome Ms. Jeline Hortilio for the opening remarks. The beauty of the world lies in the diversity of its people. A pleasant afternoon to all. The Padagay 2022, with the theme Pag-amliganay sang sining kag musika, has captivated my soul as the overall chairman. Never in my wildest imagination did I think that I'd find pleasure
in pursuing one of my aspirations. This has been one of the most significant factors contributing to my overall growth and development as a person. Throughout the process, I acquired some vital insights from both my own shortcomings and of those around me. I have been contemplating the thought that I want to give up. But why would I be when someone believes in me? Until I say anything else, I would like to thank first the Father Almighty, who has not only provided me with sufficient strength as I have awakened each day and faced challenging circumstances, but also for directing the entire HPC 2206 stub code 862 in every performance and task that they have been carrying out. We also want to express our gratitude to our Dean, Maria Medalla P. Balyao, for being here today to welcome everyone who has joined us. Your presence has been truly welcome. To my classmates, who despite being subjected to my never-ending rampage, never seem to get sick of hearing them, and who are aware that it is indeed for them. And thank you for going beyond your limits. Even yourself is aware that you have never thought that you will be able to do it. To the committee chairs, especially to Miss Angel Wise, and to my co-overall chairman, Laura Leigh Halaba, who have helped me to overcome the hardships and different circumstances. I share my gratitude and deepest appreciation. To our speaker, Mr. Renomar Segura Suqueño, who has committed his time and effort in helping us mold our talents and for sharing his valuable knowledge, as well as to everyone who have spared their availability with us. And to our advisor, Professor Danny Irwin Tan, who has faith in both the team and I, and who never fails to inspire and encourage me when I question my own abilities. Thank you. Your direction is always very much appreciated in the highest possible way. Pagdagay, pag-amliganay sang sining kag musika. At this event, we had the opportunity to see the skilled and accomplished Ilonggo artists who have been advocating for the culture of Iloilo. Adlaw-adlaw sila nagabugtaw para ipagbato ang kultura sang Iloilo. Aton sila buligan para mas mapapag-on ang ila ginapanindugan. This is not just an opportunity for them, but also a chance for us to know and learn better. Aton kilalanon ang mga sari-sari nga mamumugon sang kultura sang Iloilo. Kag aton saksihan ang kalain-lain nga abilidad kag kaalam nila. Dali ta, kag aton ipabugal ang Iloilo sa pamaagi sang sining, musika, kag kultura. Kay aton nagid ini Iloilo. Madamo gid nga salamat. Madamo gid nga salamat, Miss Jeline Hortilio, sa matahom nga mensahe. So ang masunod partner, isa siya ka Tourism or Information Officer kag presidente sang Iloilo Tourism Officer Association. Yari na kita kag i-welcome naton si Miss Karen Gayanilo Felicio. Mayad nga adlaw sa tanan. To give you an overview of Bantayan Festival, ang Bantayan Festival na-launch ta na akong 2003 under the mayorship of then Mayor Oscar Richard Garin Jr. Ang tatay-tatay gid kang Bantayan Festival. Ang Bantayan Festival, ang ara nakara sa word nga Bantayan o kung ang ginatawag naman di nga watchtower na sa Banwakang Gimbal. Ang Banwakang Gimbal may 5 ka original nga watchtowers, 4 ang existing, 3 ang na-restore. So from that no nga architectural nga structure nga ginhimo ka mga Spaniards during that time, in commemoration man kaaman 300 years as a civil government kan 2003 na tigayon nga maghiwat kami kang Bantayan Festival. Ang istorya kang watchtower kadya amo dya ang saksi no kaaman nga istorya kang Banwakang Gimbal akon sa diin kauna may mga sea pirates nga at padulong sa Banwakang Gimbal and
maraka nga mga istorya nga nahimo nga kung sa diin mga sea pirates sa mo ang mga enemies no kang banwa nga kung sa diin ang mga gimbalanon nagproteher gid kang aman banwa naghimo sanda ka mga watchtowers kaya sa babaw kang mga watchtowers nagagamit sanda kang gimba o kon gimbal nga drum as sound nga o kon warning no from the coming of the sea pirates no kang una nga tiyempo. So that is the reason why nga may Bantayan Festival kami. This is the historical festival of the municipality of Gimbal. So nag-start ang Bantayan Festival kang 2003. Kung sa diin may mga 5 days kami nga event no during this festival naman sa Banwa kang Gimbal. Nag-stop lang gid kami kaaman mga events no kang 2020 kung sa diin may pandemic. But we still continued man kay iba naman nga mga events like the Bantayan Film Festival. Kung sa diin even though may pandemic sige kami hiwat kang film festival sa Banwa kang Gimbal. Kag this 2022 nagpatigayon kami kang reenactment of the Moro Raids no nga event naman kang Bantayan Festival. So from the years no nga ang hiwat kami ka Bantayan Festival from simple nga mga celebrations naman nangin mayad ri gid naman nga pag-celebrar ka Bantayan Festival. Ang nga development no since 2003 kauna aman nga storyline kang Bantayan Festival base kami sa myth o kung legend kaaman nga banwa kung sa diin ang Bantayan Festival may touch kang religious nga aspect kung sa diin ang aman nga patron saint nga si San Nicolas de Tolentino kinapatihan nga nagbulig sa mga gimbalanan para maproteher ang aman nga banwa. But through the time nga may mga researches nga nahimo, so nag-iba ang aman nga storyline na kung sa diin may mga historical facts kami nga ginabasihan kaaman nga Bantayan Festival. So this is an historical festival of the municipality of Gimbal. Kung sa diin makita kung ano ang inagyan ka mga gimbalanan kang una, kung sa diin nangin mainuswagan ng aman banwa na protektahan ng aman banwa kag ang patimaan kaaman nga pagdaog no kang sa mga sea pirates amo dyan existing naman nga mga watchtowers. So amo dyan kinalain naman sa iban nga mga festival sa kung sa diin ang aman nga festival may basihan gid sa aman nga istorya ka aman nga banwa. So every year may mga events kami kag aside from the tribe naman nga mga competitions ang isa naman ka manami gid nga innovation is our film festival nga nag-start kang 2005. Kung sa diin this is the first nga community-based film festival sa bilog nga Pilipinas nga nagapakita kaaman nga kinaiya as mga gimbalanon in front kag sa likod kang camera. So we have short films nga nahimo no just sa Banwa kang Gimbal nga ginapabugal gid naman. So at the same time maraka man nga mga innovations as to how tribes naging present sa aman nga festival nga tribal dance drama competition. Ako sa diin we only have one storyline no ginapresent ka mga kabaranggayan. So kada tuig may makita gid ikaw nga bag-o sa aman nga Bantayan Festival nga ginapatigayon naman diyan sa Banwa kang Gimbal. Banwang pinalangga Pinbugayan ka Diyos Kang malapad nga kapatagan Kag magaran nga bukid kag kadagan Balanon ng tawag sa katawhan mo Nagtukod ka
isig nga nagdampig, mga pintas nga muros gilupig. Bantayan, bantayan, imbal, imbal, mga Pilipinas. Bantayan, bantayan, tugiyaw kita hukbong sa karatan. Bantayan, bantayan, gimbal, gimbal, mga Pilipinas. Bantayan, bantayan, tugiyaw kita hukbong sa kadaratan. Bantayan, ginbasad kang kasaysayan, saksi sa kaisod kang kamalaman. So, ari na ang sunod. Yung ginahulat natin, partner, ang highlight kids ng aton nga event. I agree, partner. Ang performance nga ni original nga piyesa halin sa aton nga guest speaker kaina nga si Sir Sokenyo. Siya ni ang nag-obra kag nag-direct sa mga performances nga aton lang tawon dugay-dugay. So, tsakto, gid na partner, no? 3 ka kanta ang aton mapamatian dire. Kag ginsulat ini para sa Bantayan Festival, the reenactment 2017 and 2018. So ari na, partner, ang programa ginahulat sang tanan. So ready ka na bala, partner? Ready na gid ko ya, partner, no? Kag syempre, excited gid ko. So, hindi ta na pagpadugayon pa ni. Ari na ang performance nga ginahulata. Pero before naton umpisahan ang performance, ang una nga kanta, pagapamatian naton danay ang istorya sa likod sang kanta sa diin ka ginpalid. Let us welcome Mr. Rano Mar Sigora Sokenyo kag Mr. Ron Matthews Espinosa. Ang komposo nga sa Diin Kagimpalid was written last 2017 sa Tribo Igsibad, wherein again choreographed ni Jerlyn Francisco. It was the feelings, the emotions of the Gimbalanons when after the Moro attack. So, baling storyline sa amo nga time, there was a double tragedy. First, ang Kanlaon naglupok, and then ang abo nagasik diri sa pangpang sa river sa baybayon sang Gimba sang first district, and then right after that ginsulong sa sang Moro. And then pagkatapos while I was writing that song, interpretation bala nga there is uncertainty kung diin to idalon sang Moro ang ilang nga mga relatives. So it was perfectly composed, gimbutangan kabuhi ni Steve Magbanwa. And I hope upon seeing this, you will appreciate the time nga mag-updanay ka mo sa inyo nga mga friends nga muna kay, because although it's for festival, pwede man magyapon nato na ma-relate in our day-to-day life. As an Ilonggo artist, ang representation sa isa ka art sa aton kabuhi reflects our history, our culture, and our daily living. Kag isa ini ka testamento ang mga old songs kag mga performances ni Sir Reno Mar Sokenyo sa pagbuhi sang kung anong nakalimtan, kung anong dapat balikan. And these are one of the momentous event nga we educate people through festival. Kag ang mga kanta nga ni
This is their story. And ginabuhi ni sila sa mga kanta na ginasulat ni Sir Ron Omar. So as an artist, we are responsible for these things. We do not create para lang for spectacle. We create to touch lives, to tell their stories because vessel kita sa isa ka pyesa. And that's our responsibility. Bilang isa ka artist, it is our responsibility to tell their stories na puno sa pagigugma. Sa diin ka ginpalit, kamalod kang kadagatan. Sa diin ka gindapian, hangin kang kalangitan. Ibalik ka paayhan, kang mga kamot kang orasan. Ipauli ka sa akon paghutaw ang ilong mo, ang kasanag kang adlaw. Ikaw ang pangamuyo sa akon pagtulong. Ang bukod mo, ang kapay sa kagabiho. Kabuhi sa akon dugha, ikaw ang akon handom, ang akon pangamuyo, ang akon gugma. Akon handog sa akon pagbutaw, ang ilong mo, ang kasanag kang adlaw. Ikaw ang pangamuyo sa akon pagtulong. Ang bukod mo, ang kapay sa kagabiho. Ikaw ang akon gugma, ang dugo magatugro, kabuhi sa akon dugha. Ikaw ang akon handom, ang akon pangamuyo, ang akon gugma. Ikaw ang akong handom, ang akon pangamuyo, ang
would like to thank the following sponsors: Leo Penestante, Joe's Coffee by My Girl Andrada, Lada Dul, Madonna C. Santos, Maria Elenel Cilendro, Edilberto Lozanias, Amjoy Restaurant by Ralph Mandin, Realin R. Nation, Thaddeus Nobleza, Erkin. Mars Junio, So subong partner, ari pa gid ang isa ka talentado nga masunod naton nga ipakilala. Damo gini siya na contribute para ipakilala kag ipakita kung ano gid ka unique kag kanami ang kultura ka Iloilo. So let us welcome Miss Angel Wise para ipakilala sa aton ang aton nga guest speaker subong nga programa. Good afternoon, ladies and gentlemen. It's a great pleasure for me to introduce our speaker for today. He is known as a freelance artist, writer, facilitator, event manager, independent film actor, and a cultural worker, and a graduate of Bachelor of Science in Commerce, major in Management Accounting at the University of San Agustin, where he was a member of USA Stage 1 Company and USA Little Theater. He was also a member of Teatrocon, Region 6 Theater Network, performer of Arts Council of Iloilo, and Iloilo Theater Company, wherein he was the assistant director in Belacion, the musical, and Dagway Sang Binalaybay at the CCP and Intramuros, Manila. He attended different workshops such as production design, advanced theater workshop, Dinagyang dance, music and aesthetic workshop, and festival management workshops. He was a student of Peque Galiaga's Negros Summer Workshop, where he attended acting improvisation, Eric Morris Being, and director apprenticeship workshop. He is a consistent PRISA judge for Binalaybay and a trainer for various literary contests in different universities and colleges in the region, such as Binalaybay, Oration, Cooperative Storytelling, Poetry in Motion, and Poetry Choir. He was cast on the independent film entitled When Timao Meets Delgado and Wanted Border. He is a pioneer theater consultant and artistic director for different tribes in local festivals such as Kasadyahan Festival, Dinagyang Festival, and Aliwan Fiesta. Some of these champion tribes were Tribu Panghidait, Tribu Atuabatub, Tribu Silap, and Tribu Ilonganon. He has written several lyrics for the tribes in various local festivals such as Bailuhay Festival of San Joaquin, Manggahan Festival of Guimaras, Bantayan Festival of Kimbal, Tangyan Festival of Igbaras, Katagman Festival of Aton, to name a few. He was also one of the artistic director during the Digital Dinagyang 2020, recently won as a tourism event during the pandemic, where he directed Lapus Haro City Proper and Molo districts. And let us all welcome Mr. Reno Segura Soqueño. It was before the pandemic, sang very active ang mga programs sang Iloilo City, especially the MICE or the meeting incentives, conferences and events sa showing the culture of Iloilo City. Headed by our mayor Jerry Treñas sa pag-establish ang dinagyang nga para to the next level, but sadly nagsulod ang pandemic. The tourism is slowly recovering, amat-amat sila nag-recover. So when it comes to program, may salig kami nga mga artists sa atong nga government officials diri sa Iloilo City because they treat tourism and cultural as part na makabulig sa economy. Not only grabe ang impact sa aton sa city, but mostly sa mga artists and cultural workers like me ang nadulaan pangabuhian for the past 2 years. Thankfully, with the initiative of I'm proud to say that I'm a member of IAFA or Ilonggo Artists Festival Association. Amat-amat kami nagtinguha nga slowly ibalik ang kultura sa Iloilo nga wala na patay, nagtulog lang sang temporary pero amat-amat siya nabuhi. We had programs such Balangay and Balangay 2
kag the digital dinagyang, which was declared as the best tourism event sa bilog nga Pilipinas. Since amatamat na nagadula ang pandemic, naganubo ng cases because of the aggressive vaccinations ang aton nga city government, sooner magabalik na, and through Charter Day nga makapagwa na dira ang mga cultures ng different towns, not only Iloilo City, dinagyang, and hopefully magbalik na sa eskwelahan kag magbalik na nga live kay aside from kay lidlaw makita ang aton nga kinaiya kag kultura, nidlaw man ang mga tawo kay because dinagyang is not only a cultural event but also religious event nga naging part na sa aton history. I fell in love with our culture when I was in college. Amat-amat ko nakita kay ang amon nga director, proud to say nga product ako sang University of San Agustin Stage Horn Company and Little Theater, and my two mentors, Sir Eric de Vinagracia and Sir Edward de Vinagracia, nag-challenge sa amon nga to produce original plays. Ang ila pa nga ginakot sang una is ang mga Disney ibutang nanay sa screen, ang mga pang Broadway ibutang na sa stage ang iban, but kita nga mga Stage One Company we are going to produce. So dira dumduman ko pa mga kabatch ko nagapauna-una talagan sa library kag during meet na kami in the evening, pinadayaw kami dayon amo nang na-research ko sa library, and it was not easy. Hindi pa to uso si Google, hindi pa to uso si Yahoo, hindi pa to uso mga searches, but you have to go to the library and ask assistant for the librarian nga ara kinala mabukad ka sang card catalog. And then sa mo nga time nga naga-process nga muna, I fell in love reading our culture nga wala ko ni nakita sang una. Wala ni nakita, mas tahom pa ang istorya sang amo kag pagong sa fables sang The Hare and the Tortoise and the other versions nga iban nga internationally. So dira when I get out of the university, sang nakagraduate nako, when I entered the festival dito pagid ko nga nagdugang ang passion ko kay ang festival. We try to innovate not only sa ilang nga presentation, but the storyline itself dapat yun na may history basis. During that time when it was 2002 when nagsugod ang Tribok Hilwayan kag ang nagsunod-sunod na ang mga festival theory, dapat kinahanglan may historical based ang ginaubra namon. Spectacle were not enough during that time. Pagkatapos, kadami man na siya nga contribution to do research, talk to the experts sa town, amo na sila ang mga tigulang nga ordinaryo nga pwede ka makashot upod sa ila, samtang istorya na sila nga ambal sila si lulo nila sang una nag-istorya nga amo ni nga time. Dusungol pilang si lulo na nga kung mag bakol ka sang ido nimo, hindi mo pagtuduhan kay basi ko magsunggod siya, magtagol siya todo kag magsabat si imo in your own vernacular, may tendency nga mabuka ang lupa kagulpi lang masaka. That was the lake in Dingle. I forgot the name in Dingle. So those are the things. So mga dying stories na siya nga dapat naton balikan, and amo na ako kaupod sang ako nga mga cultural workers, especially on the dramatics or the theater side or the artistic directors and the theater consultants. Nagistoryahan na pa kami kag naga pa-indis manliwat nga kinahanglan updated sila ang mga kabataan and the new generation sa mga forgotten stories nato sang una on a particular place. Ang Iloilo is very mysterious nga dapat kinahanglan ang iyang stories dapat i-discover. It is like other professions like a doctor, a nurse, or an educator nga
damo offer sa sagwa, damo nga naga-contact nga pwede diri ka na di, and pagkatapos they will pay you. For example, isa ka nurse, makadto sa Canada. Kung maubos ta ng mga nurse kadto sa Canada, sino na lang ma-assist sa doctors dire. Amo man na kami nga mga culture worker, and that's the reason nga nagstay ko. Although pamatyaga naton do tanan nga mga ideas nagwa na sa mga different festivals, pero may ara pa nga dapat kulot-kuton. May ara pa gali nga mga twist nga way kita kabalo. The best research ko no is research. Kay may mga bag-o kita nga stories nga ipagwa, like for example the Bantayan Festival of Gimbal, which you will be witnessing karon about sa songs which I wrote and composed by a good friend. Ang una pag-abot namon sa Gimbal, together with two of my best friends, choreographers, Jerlyn Francisco and Errol Villalobos, pag-abot namon dira, gilantaw namon ng video, and do inspired siya sa Dinagyang. And then pagka 2005 na ginintroduce namon that dapat kinahanglan hindi siya Dinagyang based nga saot, pero do kasadyahan siya, it's a dance drama since it's a Moro raid. Okay, may wrong notion pa to sila sa una nga ang mga Moros ginapabayuan nila mga Muslim inspired nga dapat kinahanglan i-educate naton nga hindi na dapat once pagabati ka Moro i-associate mo tayo sa Muslim, because ang mga Muslim nato nga mga utod will be insulted. Kay ginapabayuan nila ang ibang nga babaeng kay ginapasaot nga do singkil with na jungle nails na sugulpi ko may mag-agi nga villagers kay kidnap nila ga transform ito sa do amuna na nila. Kag dira kami nagkasulod yung mga culture workers to correct ang and to innovate proper nga pag-appropriate. They are Moro pirates nga nagakwa, and para kwao ng mga Gimbalanon to make them to sell them as slaves. I-trade sila as slaves dito sa southern parts ng Mindanao, and through that kanami man more than 10 years or maybe 15 years na kami dito, we have seen it evolve nga partly religious siya sa una nga ginapatihan nila ang ilang kapital na Barakang and the Lady of the Cord, and now it's pure historical, which you will be witnessing later kag karon ko lang na i-detail before I introduce that song. So muna, that's how we love to stay here in the Philippines, because kadamo pa sa mga stories nga dapat i-discover. And one area pa lang na, how about the neighboring towns and the provinces? May mga ara man na sila, and they're waiting para parihas sa aton, parihas sa akon, the cultural workers and my fellow collaborators nga ipagwa para maging aware ang mga aton nga modern generation. As far as I can remember, nagsugod ako appreciate sa mga Ilonggo original songs sang bata pa ko. Kay every Sunday ko pa pamati sa radyo si Lula, si tatay, kag si nanay. I was born 1979, and during that time sang 80s, our only form of entertainment was radio. Before 1986, 87 wala pa kami TV, and newspapers, sinihan, amo na form of entertainment namon, kay because it was not necessary pag yung mga TV sa mga time, mga ref. I remember my parents buying them mga 1989 na 10 years after ko na bata. So every Sunday may ara ginaiga ang Bumbo radyo ya sa mga Ilonggo music nga nagatukar firme. Dira ko first nabatian ang bakya mo nene nga ka-crispy gisang hiligay nun niya, and then pagkatapos ang provincial jail during sa drama nga mga music niya na mas naging interesado ako sa isang portion nga after nila sang tukar sang Ilonggo song, may ara naga-deliver sang free verse nga tula nga full of hiligay nun. And then when I was in high school, I start writing poems. Syempre start with English ko no abi. Dito ko lang na-appreciate sa pagka-college ko,
when our foundation sa pagiging teatro is ang strength gid aside from dramatic arts is collaborating with someone. I started writing when I graduated. Nagsunod ko sa festival industry when I became theater consultant and eventually artistic director for a certain tribe. Masulat ako sang poems and amuna or delivery mga lines sa mga dance drama. Then we collaborated with musical arrangement because not all musical directors nga halin sa dinagyang amuna can compose music. So may ara na, and one of the collaborators artist nga naka-collaborate ko was Steve Magbanwa, and here sa Gimbal nakaubra kami at least 3 songs that you will be witness karon ang different interpretation. So dira na, aside from Gimbal, Oton, iban pagid nga naupda namon, and aside from Steve, there was Gino, there was Alter nga nakasulat ko kag ginubrahan nila sa manami nga mga liriko, manami nga mga tono ang ginobra ko nga mga liriko, and ginatagan kabuhi sa mga choreographers such as Jerlyn and Errol para magkabuhi ang ina nga mga nga kanta. So, good afternoon everyone. Ako gali si Steve Magbanwa, composer. Ang style sa akon nga music is ethnic, the traditional nga mga old songs, folk songs muna. Kaya mas ginpili ko nga muna nga genre kay syempre sa subong do kamoderno na gid sang panahon, do kagamay na lang gid miara pa man pero do gamay na lang gid naga practice ng mga old songs, ethnic songs, mga cultural nga mga instrumento. So naisipan ko nga do dira na lang ko yung ma-focus nga mga tono no pagkanta. So nagamit ko man siya sa mga cultural events like mga festivals, mga movies o mga activities. So inspiration ko sa pag-ubra sang amo sina nga mga music, syempre into festivals kami, ako no ang trabaho ko kaga sa festivals syempre gina-portray mga kultura, no, medyo nagabalik ang taste ng music, do medyo nagadaan siya. So do dira ang akon yung nagustuhan nga imo. Sa paghimo ko sang mga tono kis siyempre ga-base kid ko sa mga lyrics. Una gid kung mahuman na ang lyrics, siyempre base gid ko sa lyrics para matagan ko gid maayo nga tono ang kanta. So sa pagbalay sang mga tono, kung kaisa nagadepende man sa mood ko kaga kaysa mayara man nga dasig ko lang matapos ang kanta like mga isa kadlaw or 2 kadlaw dasig kaysa mayara man nga dugay-dugay gid. Kaysa mayara man times nga kung do sa mga subo nga kanta kaysa ginahulat ko pa ang hapon para do magsubo ng panahon kagamo mo na pag ubra ko sa tono. May mga amo ko na mga experiences. Madamo gid nga salamat Mr. Reno Mar Sigora Sokenyo kag Mr. Steve Magbanwa sa kahigayanon sa pagtambong sa sini nga programa. Kag para maipakita ang amon nga pagpasalamat, we give this certificate of appreciation kay Mr. Reno Mar Segura Sokenyo kag Mr. Steve Magbanwa. This certificate of appreciation is awarded to Mr. Reno Mar Segura Sokenyo, a director, writer, and cultural worker, for his time, expertise, and knowledge rendered during the Padagay pag-amliganay sang sining kag musika. Signed by Ms. Jolene P. Hortillo, overall chairman, Ms. Lara Lay C. Halaba, co-overall chairman, Mr. Danny Erwin Tan, advisor. Same certificate is also awarded to Mr. Steve Magbanwa,
a composer, musician, and visual artist. Ms. Karen Gayanilo Felicio, a Tourism or Information Officer of Gimbal, Iloilo, a President of Iloilo Tourism Officer Association. Sa ikaduwa naman nga kanta, nga palangga ko, ako balikan. Pamatian naton si Mr. Renomar Segura Sokenyo. Palangga ko magpuli ka is the emotion of the mother and the lola of the two survivors because gimpatihan nga may ara sang duwa ka naka-escape from the Moro pirates amo na si Maximo kag si Felipe Santiago. So it was believed nga halin diri sa Gimbal or Miagao or the coastal of Panay may kuha da sila nga slaves and then sometimes ginapabili na nila anay sa fortress nila sa Guimaras somewhere Nueva Valencia or Sibunag. So may ara da dira nga ginapatihan nga mga kumbaga ginastandbayan sa Mamoro antes nila idalon sa Mindanao. This song kanta sang nanay ni Felipe kag lola ni Maximo. In a melody nga do kalulabay siya in a 3/4 time signature kasi nga komposo gina-express siya di ang iya nga emotion nga his their only chance to meet their apo or bata is through the prayers, through divine intervention. Okay, and then it end up nga naga-breakdown and crying because of the loss. Kay because not only sa ilang nga duwa nga nakabatsyag, amo man ang sa palibot nila nga mga upod nila nga mga villagers gigingkwaan sa mga pamilya. Linghuron pa ang iya huna-huna, may kakulba pa sa iya mga mata. Wala to kailang nga siya nagbuya, sabot kon kung nga siya nagatuyan. Diyos sa kalangitan, pangamuyo ko imo pamatian, ipaiway sa katalagman, palangga ko ako balikan. Ang kahidlaw kabuno sa tagipusoon, tuman kalamig ang kagabihon, makabalo
balay magpuli ka o akong gugma Diyos sa kalangitan pangamuyo ko imo pamatian ipaiway sa katalagman palangga ko ako balikan sa tagsaka pagsirong kang kalibutan ako nagahulan kung mainit mo nga hakos sa tagsaka paglupa kang puti nga alibambang ako nagahandom sang imo pagbalik Diyos sa kalangitan pangamuyo ko imo pamatian ipaiway sa katalagman palangga ko ako balikan magpuli ka palangga ko magpuli ka palangga ko. We would like to thank the following sponsors: Felix Takta, JMJP, Ilo Oil, Ultra Care, PMPC, Ricostan, Gabo Paschal Island Resort, Hali Kalida, Higher Ground Land Brokerage and Development Services, Rita Takuyan, Elaine Moraca, Aurelia Del Rio Inland Resort, Wilma Diaz, Pipay Store. Para sa ulihing nga kanta, pamatian naton si Mr. Jerlyn Francisco, Mr. Aero Jave Villalobos, kag Mr. Reno Mar Sigora Sokenyo para iistorya ang kanta sa likod nga Mauli Gid Ako. Siguro bilang isa ka choreographer, it's a opportunity siguro nga makaobra or maka-create sang piyesa sang isa ka original Ilonggo songs. Siguro every song may ara siya nga nakalain-lain nga istorya. Siguro is it bad or good, but I know may ara siya nga inspiration behind kung nga na-create ni siya ang isa ka kanta. So bilang isa ka choreographer siguro, isa siya ka instrument nga maka-create sang panibag-o nga movement towards the song, the lyrics, kung paano siya i-interpret. And as a performer, of course, lain naman siyang impact niya. Lain naman mahatag yung mensahe kung ikaw na ang nag-perform sang every song nga imo gina-interpret. Way back before siguro, tula ko pa siya gina-expect nga ma-perform kung siyang isa ka Ilonggo song. Sang una, sang ginaobra ko siya, I have a lot of inspiration kung paano ko siya interpret. Din ko siya kuha sang hugot. But sang as a performer na, sang ako na ang naga-interpret, dukusa na lang siya nagasulod in my soul, in my body. Do pilit lang ang lawas ko nagahulag, nagasaot into the rendition kag sa lyrics ang kanta. It's like ara ka sa time nga natabo ang tanan-tanan. Para sa akon, ang impact ng song nga ginsulat written by Sir Reno Mar Sokenyo during my choreography, tama gid ka
kahapos to give para maghatag sa mga kabataan sang movement kag maghatag sang choreography sa ila tungod ang song mismo ang gagayad kagadala sa imo kay para sa akon ang motivation sang kada tama ka emotional. That's why amo na sa akon tama kahapos mag-formulate sa mga movements sang choreography kay si song mismo even the lyrics, the rhythm, the tempo sang song is gag-guide sa imo, gahatag sa imo sang way kun din pakadto. And para sa akon tama kahapos maghatag sang movement and choreography sa mga kids nga gin choreograph before tungod sang lyrics kag sang rhythm nga gaupod man kag guide man sa imo to choreograph, and ang rhythm kag ang tempo nga gin compose ni Steve Magbanwa amo man ang another flavor nga mag-explore sa movement kag mag-create and mag-experiment sa composition kag sa lyrics nga gin-compose sa ating nga director. And sa subong naman nga ako na mismo ang ga-perform, ako na ang ga-portray sang role kag gahatag sang choreography sa self ko. Mas naging hapo siya para sa akon tungod overflowing na lang gid siya tungod na master ko na ang lyrics, ang rhythm niya, and it natural na lang gid siya nga gagwa na ga instinct nga nagagwa na lang sa lawas ko ang mga movement and a composition sa kanta nga gin-compose sa aton nga director. Finally, the last song mauli gid ako are the emotions kag feelings ni Maximo kag ni Felix. Amo ni siya ang pagsulat ko na gintry ko experience ang ilang nga pain nga ginabatsyag nga syempre was kung kinapon sang moro ga struggle ka kasakitan ka, and then pagkatapos ihalid ka lang da ibutang ka dira sa kulungan nila sa ilang nga Karakowa, and then ihalid ka naman paglabot sa Gimaras, and their hopes ang prayers sang ilang nga relatives such as mother and grandmother were strength sa ila kag na-realize that they have to escape, they have to fight, dapat nila lang magbato in order to survive kontra sa mga nagkidnap sila nga mga Moro. So aside from being being composed to a festival, this could inspire para sa aton ng mga viewers who are experiencing, who are struggling with challenges in life, and the best motivator para ikaw maka-move on is yourself and your faith. Kay that's your inner strength. Once you find them, maka-survive ka gid sa mga challenges nga gina-face naton. Ginatos nga bertahan ang siniraghan, taguon sa kasanag kang kalibutan, buhato ng masakit nga kagustuhan, masakitan markahan ang kalawasan. Importante
naroon ang kamatayan. Ang sapat ng mga pamangkutano sa kalauran pa nagapanon. Magbaylo man ang uyog kang kahanginan, habagat man, amihan man, mabalik ako, mabuligid ako. Unon ang nabiling kakaisog, ipaiway ang nagaputik, nakahalog. Ito ng pagkapot kang nabiling ipaglaong, kamito ng kusog sa oras kang pagbangon. Sakyan ko ang uyog kang kahanginan, habagat man, amihan man, mabaligid ako. Maupod man ang kibol sa akong mga kahit, magubas man ang luha sa matang magaling, mabaligid ako, mabaligid ako. Maligid ako. Paadto sa akong kinakahidlawan, sa kainit kang hakos, kang imong We would like to thank the following sponsors: Rowena Ferrando, Susan Samolde, Royalinda Besquilio, Ana Marilas Piñas, Daryl Amar, Leia Sejalvo. So his designs are inspired by Preciosa. The collection is all about the varieties of uniquely intricate details of Ilonggo fashion artistry and crafted patterns. Every embellishment represents fashion Ilonggos known in modern couture, oriented and preserved textile. Hablon defines our truthfulness in heritage and symbolic couture. Our fashion designer, Mr. Daryl Amar, graduated at Iloilo Science and Technology University in 2014 with a degree of Bachelor of Fashion Design. He has many honors and achievements and joining competitions here in Metro Iloilo. A Best Designer of Craftsman Fashion Runway 2012, First Runner-Up in Modern Filipiniana 2011, and Robinson's Design Lab First Runner-Up 2014, and awarded as one of the All-Star Designers in Western Visayas. For now, he is a renowned designer dressing up supermodels and beauty queen, and a crown designer of Miss Israel International, Miss Panau Regatta, and Aliwan Festival Queen.
Recently, he featured creations in Dubai's Victor magazine and Philippines Senzone magazine, worn by Kapuso artists Bianca Umali and Vanessa Del Valle, a guest runway designer for T-Semi Philippines and one of the designers in the Miss Intercontinental, and Rabia Mateos, official designer for Miss Universe.
Wow, grabe gid ya partner ang obra sang aton nga designer nga si Mr. Darrell Amar. Isa ini kapamatud-an nga hindi lang sa musika kag kultura mas kilala ang Iloilo, kundi pati man sa fashion, artistry kag crafted patterns. So believe gid ko ya partner no sa mga talento sa mga Ilonggo. Mapasaot man, mapakanta man, or mapa-acting man, hindi gid ya magpaperde kag magpaulihi ang mga Ilonggo. So ikaw ya partner, ano ba lang mahambal mo sa ilang nga performance? Grabe gid ya partner ang emotions sang aton nga performers. Nabatyagan ko gid ang sakit kag kasubo nila partner. Para sa akon, deserving gid nga ipabugal sa tanan ang mga talento sang Ilonggo. Isa ini kapamatud-an nga damo gid ang kaya nga i-offer sang mga Ilonggo, mapasining man or musika. Kag syempre partner, hindi gid mabuo ang aton nga event kung hindi tungod sa aton nga mga classmates nga naghatag sang ila oras kag effort. Kag para mabalaan sang tanan, ang iban ta nga classmate naghalin pa sa lain-lain nga probinsya. Kag nagkadto gid diri para magtililipon kag mabuo ang ini nga programa. Kag syempre, gusto man namon pasalamatan ang partisipasyon ni Mr. John Andre Pulmones, Mr. Brian Ortega, kag Mr. Casey Joshua Viray. Pero samtang gapreparar para mabuo ang ini nga programa, gisunod gid naton ang COVID guidelines and protocol para mamintinar ang safety sa tanan. Kag syempre partner, hindi taman pagkalimtan ang mga tawo sa likod sang matahom nga mga performances nga nakita naton. Madamo gid nga salamat Mr. Rano Mar Sigora Sokenyo, Sir Steve Magbanwa, Mr. Jerlyn Francisco, Sir Errol J. Villalobos, kag Sir Ron Matthew Espinosa. Isa ka pribilehiyo kag dungog nga maging parte kamo sang amon nga event kag dako gid ini nga oportunidad sa amon para nakaupod namon kamo sa programa nga ini. Salamat man sa pagsalig sa amon nga ma-perform gid sang maayo ang reenactment. This certificate of appreciation is awarded to Mr. Ron Matthews Espinosa, a licensed interior designer, recipient, and international awardees for independent film production design. Mr. Jerlyn Francisco, a premier choreographer of Iloilo City, and Mr. Errol J. Villalobos, a premier choreographer of Iloilo City. So bag-o kita magkadto sa katapusan sang aton nga programa partner. Pamatian naton danay ang mensahe halin sa aton co-overall chairman nga si Miss Lara Lay Halaba. Good afternoon, everyone. On behalf of the organizing committee and as the co-chairman, I am very honored and delighted to deliver the concluding remarks on today's event with the theme Padagay, Pag-ambliganay sang Sining Kag Musika and Ilonggo Music Festival. As this event comes to an end, I would like to take this time to extend my sincere gratitude to all the participants who have made of this most awaited event one of the best and successful. To my fellow classmates, the committee chairs, and to our overall chairman, Jeline Hartilio, who have committed their best efforts and assistance in organizing this event, thank you. Thanks to each and everyone's contributions and hard work done, this event has been possible. The presence and participation of such a diverse group has been both exciting and inspiring. To our advisor, Mr. Denny Urbantan, I would also like to give deep appreciation for his guidance and company along the preparation process of this event. Thank you for opening this door of opportunity for us to experience the cultural heartbeat of our institution. It is indeed challenging. However, through this opportunity, many of the skills, talents, and artistic abilities have been discovered and showcased through Ilonggo music and culture. Moreover, this event is able to enlighten and impact all of us to greatly foster and empower ourselves towards our future endeavors. I also wish to extend my special appreciation to Mr. Renomar Segura Sokenyo, our guest speaker who committed his time and dedication to make the most out of this event, as well as to our special guests and guest performers
who share their talents, valuable experience, and expertise. These people are a living proof that amplifies and exemplifies the kind of Ilonggo artist who serves the Ilonggo arts and culture with absolute passion and dedication. Most of all, to everyone who joined us at this historic event, thank you for being with us today as we celebrate the culture and the arts through music. Let this event leave a mark in our hearts to value and appreciate the beauty of our very own Ilonggo music and culture, as well as recognize the musical, artistic, and cultural abilities of an outstanding Ilonggo artist. As we advocate here in Dungog events, huwag maging dayuhan sa sariling bayan. Patronize Iloilo, patronize local. Aton gid ini Iloilo. Once again, thank you and God bless everyone. Sad to say, partner, nga ari na kita sa katapusan sang aton nga programa. Kabay gid nga nag-enjoy ang tanan sa ginpreparar namon nga performance sa sini nga event. And it is also my pleasure nga mangin-host sa inyo nga tion. Gusto ko gid congratulate ang tanan, labi na gid sa amon nga advisor, Mr. Danny Erwantan, kag sa amon overall chairman, Ms. Julene Hortilio. Madamo gid nga salamat sa imo nga effort nga maging posible ang ini nga programa. So once again, I am Ano Leslie Takda, Kag ako naman si Andrea Lynn Nabaigar, your host for this year's Padagay 2022, pag-amliganay sa sining kag musika. Madamo gid nga salamat sa tanan. Aton gid ini Iloilo. Paligid ako. Paadto sa akong kinaka